Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, presyo sang abono padayon nga nagasaka. Negros kag Bacolod yara sa bottom 3 sa listahan sa PDEA kung drug-cleared barangay sa paghahambalan. Sa balita nasyonal, bakuna batok sa African Swine Fever mahimo ipagwa sa masunod nga tuig ukon sa 2024. Busy sa enerhiya tubangon sa Pilipinas masunod nga tuig. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Hunyo 8, ukon Hunyo 9, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na kung Action, good morning Action Eden. Good morning, Action Boy. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, Happy Thursday. Happy Thursday. Kag hindi na mahulog ang imong Hindi, bisan mag-shake. Okay. Pari din. Basi mahulog lang kay way sang sangatan lang. Wow! Hindi pwede nga sabutkon ko. Sumukton nga eh. Pero wala, hindi ginaya makakasok yung mga larkan. Kasabad. Sige. Good morning dira sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook. Like, follow, and share lang kita mga ka-action ha. Yes. May tanong makita na dahil aton nga mga ka-action lang nga siling nga done sharing. Yes, perfect, please. Thank you so much kay Ida na boss na nag-send 75 stars. Uy. Kita mo. Kita mo da. Say thank you. Thank you, Eden Aboso. Yes, kung Sa sino ka man. 75 stars. Kung sino ka man, kabay salamat. pa. Kabay pa nga bugayan ikaw sang bugana nga grasya. Amen. Kag si Ma'am Vanessa Mayo, good morning Mandra, and Dr. Matt Mayo of course. Good morning dira sa Minnesota. Yes. Si Connie Esparecia Labaniego. Labaniego. Sige, sino yung napag-greet niya? Good morning. Laparan, Labaniego, Turbela, kag Esparecia. Connie Laparan, sang Pandanon, DSB. Perfect. Sige. Happy Hump Day, guys. Kung hambal ni Ma'am Star Yes, Mayo. because Kay it's Doc Matt Mayo da. Kay Wednesday pala sila eh. Oh, yes. Hump Day. Kitong atong Hump no? Day, pero sa ating Thursday na yan, kahapon kita nag-celebrate. Celebrate? Ano yung celebrate mo? Hump Hump Day. Day. Okay. True. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Sana po'y, ginapabulayan, higig ko na pala. Sana po'y maging masiglang araw na ito para sa atin dahil 197 days na lang Paskong Pasko. Sa Sabat. 197. Super countdown. 197 days siguro para mag-bear. Ha? Para mag-bear. Oo, kay June pa lang mo. Oo, 100. Bear months. I-check to 197 days siguro before Sangwan. 369, yes. Before December, no? Super easy, pigin niya. Yun. I-hire ta ni siguro para mag-countdown ay. I-hire na rin siguro sa aton nga Christmas countdown. Yes. Kag New Year's countdown. Dapat hindi gid siya hindi agad ma-miss out, Hindi mo ha? siguro, kuhanin mo siguro sa VC siguro. Oo. Para na from time to time nga 198 days, 196 days. Ano ta na, i-kwanta na. I-suggest na. Suggestment. Suggestment. Mga ikuan na bingay mukha ando sa VC. True. Nga gahambal sa. Kung di ba arat na VC man nga time. Time check. Iyaya kuan ng countdown. True. Okay? Okay ka na dance? Without talent fee, good ka? Oo, Beth. Tistingan ta. Good morning, Manaction Boy, kay Ma'am Teresa Lenaha Kayao. Yes. Thank you so much. And thank you. Lingkod ko na hamon Sa isang mga pasalubong. Gidya. Pasalubong sidya. Ari, sasoksok na. Ay. Thank you so much. Pasuksok na mo na? Basi mambal ka, wala ko na yaw. Ayo, no. Alin na sa amo na sa El Nido? Yes, halin sa El Nido. Thank you so much, mga Salamat ka-pearl. gid, Mariteray. Linaha Kayao. Yes, kag damo pato ka ginayawan kung nibit-bit ka ron. Ay baka gid sa dulong gapon. Kag baka gid siya bit-bit ha, makwalin sa El Nido pato nga bit-bit ya study. Thank you so much. Very Kay ko na appreciated. Phil Alonso guys sa Tokyo, Japan. Good morning man. Atia Kim Iriman of course is still watching. Natali niya na kuno gabi samtang ga-firing line sa Ay, Action aba, Marlon. wala siguro lingaw-lingaw. Oo, nag-firing line talihon tanibla ko pilalakad daw ang Pasko bala.
Ma'am Luing Melos, dira sa Bago City, happy Thursday. Yes, good morning, Ma'am Luing. Kay Melchor Melos. Kamusta ang mga kamanihan, tada? Yan. Basta sa pagsapit ng Pasko, kayo Kayo ay naririto. naririto. Kanta mo na, dance. Ano ka kanta? No. Kayo'y naririto. Muna. Kahit na malayo ka, kahit nasaan ka pa. Amo na na. Sa inyo, sa araw ng Pasko. Okay, bukan na. Grabe, no? Doka, Dura, nindong label. nindog libo ko sang... Kay Merry Christmas na gid dyan, Good morning, Mandira kay Cielo Billones Arevalo. Uy, una siya comment kay Teacher Romela. Teacher Romela. Basib lang kong kigan sa karon ni Romela. Ano ko mo yung unahan mo ko to yan. Hamilya, gapamubod ka ba na kag? Ay, ang game 3 karon sa Kwan Bla, Boston Celtics kag Golden State. Alas 9, no? Alas 9 karon. 9 a.m. Sige. Standby na mga kaaksyon sa atong mga balita lokal. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginamit. Número 1. Action Radio Philippines Standard Time las 6:09 sa detalye na sa mga balita lokal. Nagapadayon nga nagataas sa presyo akon sa presyo ang abono kaya nagdangat na sa malapit 3,000 pesos ang kada sako sa din isa ini ka problema sa mga manguma kag sa patag sa agrikultura. Suno kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, ang pinakaunang epekto sa pagtaas ang presyo sa abono amo ang food security. Bangod kun mahal ang abono, may posibilidad nga gamay na lang ang yield o kon produksyon sang bugas kag ganar sang manguma. Ginpahig man ni Carbon nga posible magdangat sa 60 pesos ang kada kilo sang bugas kag bangod kulang ang produksyon na ang gobyerno mag-import naman halin sa iban nga pungsod. Doon nga man ni Carbon, may pagsinapol naman ang pungsod sang Vietnam kag Thailand nga magapataas man ang mainis ang presyo sa ilang produkto nga bugas. Nasambit man ni Carbon nga nagaplano ang manugsulod nga Department of Finance Secretary Ben Jokno nga magatukod din sang subsidy to the poor kag subsidy of fertilizer para sa mga mangunguma. Yara sa bottom 3 sa listahan sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 ng siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kung barangay drug clear ng paghahambalan. Sunod kay PDEA Region 6 spokesperson Shay Tanalion, masobra 50% drug cleared barangay sa Negros samtang 21% naman sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Tanalion, mas ginabantayan ang isla sang Negros bangod base sa monitoring sa probinsya nagaaging dalagkuan nga supply sang illegal nga droga. Dugang pa ni Tanalion, kalabanan nga operasyon sang PDEA nga pagdismantle sa mga drug ang mga patigayan sa probinsya sang Negros kag diri sa syudad sang Bacolod. Ginausisa pa sa Negros Occidental Provincial Police Office ang report na halin sa syudad sa San Carlos ang supply sang droga nga na-recover sa syudad sang Bacolod sa nakaligid nga semana. Sunod kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Durasco, wala pa sang verified report nga magapamatuod sang nagwa nga mga impormasyon kasunod sang minilyon ka pesos nga recoveries diri sa Bacolod sang droga. Doon pa ni Durasco, nagapag-iangot naman ang NOCPO sa hepe sa San Carlos City PNP para imbestigahan sang madalom ang ining report. Patag pa ni Durasco, madamo sang pantalan sa probinsya nga mahimo agyan sa pagbiyahe sa droga. Ang syudad sang San Carlos, isa sa mga mayor nga lagyan sa mga biyahero gikan sa syudad kag probinsya sang Cebu. Ginpasalig sang NOCPO nga padayon ang ila koordinasyon sa natungdan nga ahensya sang gobyerno nga nagabulig sa kampanya kontra illegal nga droga. Is very much possible, no, as I mentioned earlier, may from Cebu, Tabuela, no, or Toledo to San Carlos na can be possibly transported
no sa aton diri sa San Carlos. Naglabot naman sa 136,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Shabu nagkuha sang kapulisan sa bypass operation sa Police Station 8 kahapon sa kagahon sa Henrietta Village, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod. Ang nagpan kilala kay Alvin Martinez, 26, kag residente sa Purok Maanyag, Barangay Ali, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 8 Commander Major Jory Puerto, si Martinez ang anang miyembro sa Quadra Robbery Group. Dugang pa ni Puerto na preso na sadto si Martinez sa kaso nga paglapas ang RA 9165-10591 kag robbery kag sa tumbulan sa Disyembre tanalikdan nga tuig lang nakagwa sa prisuhan. Patay naman ang isa ka manguma matapos ginluthang samtang nagapangani sa Purok Maghirupay, Barangay Tapi, Syudad sang Kabankalan. Ang biktima ang gikilala kay Bernardo Samis, 56 anyos, ang Barangay Tapi, samtang ang suspetsado gikilala kay Roland Paghidait, 42 anyos, sang Barangay Tampalon, tanan sa Syudad sang Kabankalan. Suno kay Pulis Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police ng Kabankalan City PNP, nakitaan man sa suspetsado nga nagapadulong ang bata sang biktima, gilala kay Joven Samis, kag iya ini nga gintiro. Giliw naman kinakapalagyo ang bata sang biktima kag wala na pilasan sa pagpanglutang. Gindala pa sa Kabankalan City Hospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Suno pa kay Melgarejo, nagparago ang suspetsado matapos ang krimen. Apang sa Miyerkules ang aga, nagpadulong pa siya sa kapulisan agud nga tani magpa-blotter batok sa mga nabasahan sining akusasyon nga siyang inatudlo nga suspect sa pagpatay kay Samis. Gindakop si Paghidait matapos personal ang kilala sa bata sang biktima kay pila ka mga saksi nga nagpatay kay Samis. Away sa duta ang pangunang rason sa mga krimen. Preso naman karon si Paghidait sa custodial facility sang Kabankalan City PNP. Personal grudge kung pagkaset sa isa ka law enforcement unit ang inalantang nga rason sang kapulisan sa pagluthang kahapon sang aga kay Jose Alan Braza, 59 anyos, residente sa Purok Malipayon, Barangay 35, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station 1, si Braza may duha ka igo sa pagtiro sa ulo nga nagresulta sa iya sining kamatayon. Kalibre 45 gingamit sa pagtiro kay Braza kag na-recover sa eksena sang insidente. Sunod kay Police Major sunod kay Sarona, nagaulat sa kapihan ang nagtiro kay Braza sa diin natabo man ang insidente. Nagapati si Sarona nga pangayaw mga persona nga mga suspetsado nga nagpatay kay Braza. Ito at ang investigasyon sa kaya niya, alas 10 sa aga, sang magpangapi na biktima, may ara na galit sa katauman niya, magpangapi man, hindi sang katapin ko na bintiro lang siya, pagtapos tiro galakat lang sa ikit sila diba. Si Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona. Nagapanayon ang libre sakay sang Valacar Transit nga partnered program sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahag ni Valacar Transit Media Relations Officer Jade Sibalios nga until further notice ang programa nga nagabulig sa masumalakay nga gikan pa sa malayo nga lugar sa probinsya sang Negros Occidental. Ginklaro ni Sibalios nga wala na sang limitasyon angon sa kung sino lamang ang maka-avail sang libre sakay. Pahanumdum ni Sibalios, wala ginatugutan ang pagsakay nga nakatindog sa mga bus sang series. Sa katapusan nga balita lokal, kapin 98% na sa mga pulis sa Negros Occidental Police Provincial Office na nakabaton sa booster shots ng COVID-19 vaccines. Sunod kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, sa 2,419 ka mga kapulisan naglambot na sa 2,388 nakapa-booster shot. Samtang 31 man ang wala pa makapa-booster shot bangon nga sila ang may comorbidities kag nagabusong. Pagpahayag ni Donasco, may schedule na ang 31 ka mga pulis nga magapa-booster shot apang may mga medical nga rason pa nga ginakonsidera. Nagapati naman ang NOCPO nga mga inspirasyon ng kapulisan sa publiko ilabi na sa wala pa makapabakuna kontra COVID-19. The status of our vaccination among NOCPPO personnel as of June 7, out of the 2,419 personnel, 2,388 already availed the booster shots. Si NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 17. Bakuna batok sa African Swine Fever mahimo ipagwa sa masunod nga tuig kung sa 2024. Samtang krisis enerhiya at tubangon sang Pilipinas sa masunod nga tuig. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagama't-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong Yes, sa kay Sheila Umbi Ondra, mangaga sa imo, Dennis Nuestro sa Woodfire, Bacolod. Miss Jinky de Alagdon, siling ni Dennis niya, si Action Eden, kag Dorel, ma-coverage. Sa Jaguro ay no. Sa ano? Sa basketball eh. Kalain nga. Gamawa nga. Ay, nasulod! Hindi ko nakakonsentrate ang gatanaw. Kasabot. Sige. Kay Torco Dionco, good morning, man. Uy, good morning, Torx. Russell Gomez, kag Ruby Fukihara. Kay Maninoy ko da Juan Bolgallo, kag kay Yes. Maninay Alma, dira sa may Las Vegas. Good morning. Kag sa RG Boys, of course. Yes. Mm. Kay Ruby Fukihara, good morning. Kay Alan Kate Arcala Esconde. Good morning, sir and ma'am. Watching live from Galo Gatuslao Street, Barangay 11, Siyudad sa Macau. Galo Gatuslao. Oo. Okay. Sa may LCC. Na yun. Barangay 11. Good morning, dira sa inyo. Thank you so much. Ems Aboso. Yes, Good morning, morning. kagawad. Very kagawad. Hoy, September na. Nagaprepara na ba lang Comelec? Napreparahan na sila. Away pa gani ka pungkong bagong administrasyon. True. Ano na ko na, pero ma-prepare lang din sila ako na yan. Kaya hindi nila gusto magsala-sala. Of course, prepare na sila yan. Kaya si birthday gin magli kahapon mo ni Mayor Ernesto Estrao sa Yes. sang hinubaan. Belated happy birthday, Mayor. Halin kay kagawad Melchor Baroca Rombines. Gudugay, ano na siya, Goro? Kapitan? Oo. Hindi man mga Mamba. kapit- Tapos may mapalapit siya. Nung gawad Lagan yung putlagang kapitan. gali kapitan. Ginunahan naman. sila na karon si gawad niya. Halit din mo. Halit yun sila yung aduay. Di gawad, lo ito da. May latani ko amo na, no? Sige, nagtiyog na. Kay Herdelisa Castillo Mahilom, watching from DSB, good morning. Kay Sir Ray Baryoga, of course, may agaman, dira sa imo. Sir Ding Dong Guzman Severino, good morning. Kay Michael Singolamayan, good morning. Naga-monitor sila kuno dira sa may Barangay Alihis. Stay safe always, God bless. Kay Tata Repulio Kahelo, good morning. God bless and more power, thank you so much. Kay Udamer Soldevilla, watching from Morsha. Kag kay Beth De La Torre, morning dara sa imo Beth, no? Kag congratulations gali kag best wishes sa kay Sheila Hilera bla. Braga. Braga. Ginkasal kahapon to What? Andre Braga. Happy wedding and happy best wedding, wishes. Siling sang gapon bla kay kundi si Andre kon isa mo nang ano siya sa Presidential Security Group. Oo.
Siling nga po sa isa ka staff to sa simbahan la niya, galinya kami mo. Oo. Ako, si Eljan, si Doc Ramel, galinya kami kay mapirma bla. Oo. Ya sir, military gali nangin kasal na no, niya pulis na siya. Military, police, ano? Hindi niya nasa pulis, ni Mangkos na hindi sa PSG na sa niya. Di sir kamo ya sir, mga pulis makamuling ko ako ya pulis karakter. Hala kalais. Pulis karakter. Oo, pero di pa nasa police character ang police, no? Nya ang mga principal sa sponsors na mga linya na kamamarcha, ko ang mga principal suspect ya din kami. Kanan bangka ka naman to gali. Sa Hinigaran Church sila ginano. Sa Hinigaran, St. Magdalene sa Tubang Plaza. Tubang Plaza sa Santa Magdalena. Na mo na simbahan da. Perfect. Kita ko ganing mga pictures. Congratulations kay Andre and Sheila Braga. Wala na gibe. Nag-crying man pag Crayola, man pag walang Crayola. Si ang lalaki wala. Wala na gibe. Good. Ka formal ya kag do ka kwan. Do ka confident na ba lang? No. Good kay wala na gibe. Ang likado na kay si Sheila nagibe. OMG, Sheila. Charot lang. Ba si Jason Hernandez kang female version Oo, true. Pasi unahan. Pasi ikaw ang pasibagdan sa mga kababaihan. Charot lang Hindi makita mo gid ang duwa nga in love with wow, with each sana other. all. Nakakirti Nga hindi mo yan makita na sa tanana nga nagpakasal. Mara ito ang laki ni duga ko samod niyo nan man. Sa ibang kagin kasal bla. Doon napilitan. Hindi man kundi ka do kalibog ka kuan guro iko samod siguro kada kadako sang gasto bla. Ay lakla. Or sakto pa. Hindi na ako kaiso lang. No. Pero ako happy ko for Sheila. Yes. Congratulations. Malok ko ba? Sige. Standby na kita sa mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power. Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:26 sa detalya na sa ato nga pangunang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Department of Science and Technology Undersecretary Rueno Guevara nga mahimo ipagwa sa 2023 o kung 2024 ang locally developed nga bakuna batok sa African Swine Fever. Sunod kay Guevara, nagalawig sa masamis ang 2 ka tuig antes pa makadevelop sang bakuna batok sa viral disease nga nagaapekto sa mga baboy. Duga man ni Guevara, ang Veterinary Research and Diagnostic Laboratory nga Bioassets Corporation ang una nga nag-develop sang ASF test kits nga mahimo ipagwa karon nga tuig ukon sa 2023. Patag ni Guevara, may ginasunod nga pagsulundan ang Department of Agriculture nga ginapatay ang mga baboy nga sulod sa 1 kilometer radius kung sa diin may isa diri ang natapikan sang ASF apan kung may detection kit na hindi na kinahanglan nga pamatyon ang tanan nga baboy. Ginpahayag sang isa ka mataas nga opisyal sa Department of Energy ukon DOE nga mga tubang sa krisis sa enerhiya ang Pilipinas sa masunod nga tuig. Sunod kay Energy Undersecretary Benito Raque, isa lamang ini sa mga pag-atubangon sang bagong administrasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. tungod sa tuman sa kadako nga epekto sa krisis sa enerhiya.
Parehag ni Rangke nga may mga pamaagi para malikawan ang krisis nga ang kinahanglan lamang manginbuka sa mga opisyal sa mga moderno nga teknolohiya. Dugang pa ang paggamit sa modular nuclear reactors ang posible kapadala sa diin man nga bahin sa pungsod kag makasarang sa paghatag supply sang kuryente sa isa ka isla bangod ginagamit na ini sa Estados Unidos kag sa China. Dako man ini nga bulig suno sa iya sa mga lugar nga mautdan sa supply sang kuryente sa tion nga may kalamidad. Ginpahayag naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga naglambot na sa 20,285,000 ang kahalitan sa agrikultura nga gintuga sa paglupok sang Bulkan Bulusan base man sa record sang Department of Agriculture. Suno kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, may inisyal nga estimated nga kahalitan nga gintuga sa mga humay, high-value crops, livestock kag poultry. Suno pa kay Timbal, ang bulig pinansyal sa mga manguma ang magabase sa pinal nga assessment sang DA. Sa advisory sang Lunes, ginpanugyan sang DA sa tanan nga manguma kag mangisda nga hindi anay magbalik sa danger zone para usisaw na ilang mga duta kag tanom samtang wala pa maklear sa otoridad ang lugar. Target naman sang National Task Force Against COVID-19 nga makakuha sang kapin 70 milyones ka mga fully vaccinated nga mga Pinoy kontra COVID-19 antes magtakop ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hunyo 30. Ginpahayag ni NTF Chief Implementer kag Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. ang ini nga target ang base sa datos nga natipon sa National Vaccination Operations Center. Nagapakita sa datos ang NVOC nga ang pungsod ang nag-average sang 4-week job rate para sa first dose sa 321,083 samtang 242,606 ang second job sa parehas nga panahon. Sa datos tubtub Hunyo 6, may masobra 74 milyones ka mga Pinoy ang nakabaton sa unang nga dose samtang 69 milyones naman ang fully vaccinated. Unang nga target sa gobyerno ang 90 milyones nga fully vaccinated sa katapusan nga termino ni Duterte. Pero sunod kay Chairperson Dr. Mirna Kabutahe, malipay na sila kung malabot ang 70 milyones ka mga fully vaccinated. Ginpahayag naman sa Civil Service Commission nga kinahanglan i-monitor sa ahensya sang gobyerno ang performance sa mga empleyado nga ginpaidalom sa Flexible Work Scheme. Suno kay CSC Commissioner Eileen Lizada, kinahanglan maghimo sa internal guidelines ang gobyerno nga ila i-adopt kag ipatuman. Dugang pa ni Lizada, hindi ini otomatiko nga ipatuman rason nga importante ang mga parameters kag internal policy. Sa records ng CSC, 1.7 milyones sa mga empleyado sang gobyerno ang nakabenepisyo sa Flexible Work Scheme nga mga-epekto sa Hunyo 15 tuig 2022. Sa katapusan nga balita national, magatudlo sa isa ka universidad sa syudad sa Dagupan si Health Secretary Francisco Duque III pagkatapos na termino sa Department of Health. Sunod kay Duque, magatudlo ka magabulig siya agud ma-internationalize ang Lyceum Northwestern University. Samtang wala sa may ginhangadlan si Duque sa mga masunod nga tiglikom kay pahayag lamang nga tanan nga may potensyal ang maayo kag kwalipikado. Action Radio Philippine Standard Time, last size media. Happy birthday lang kay Tita Elvin Nicole Col Salvador Esparagosa, Melvin Piñafil morning dira kag Josette Magua de los Reyes. Good morning man kay Eudomer Soldevilla from Murcia. Tata Ripolio Cahelo kag Michael Singol Namayan of course. Inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Action, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Action Eden Abos. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa Action, Sa Bacolod Action Radio.